Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga ganaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo pala tuntunan aksyon hotline karon nga adlaw Lunes kita, Marso 15, tuig 2021. Aksyon Hotline! Payday para sa may mga nabilin pang nga sweldo, may kuluhaon pang nga sweldo karon nga adlaw. Amo man ini ang Mother's Day. Bangod kay diri magkabaton ang mga tiayon sang tagsa kapurian, ang mga asawang nga nagaserbi nga treasurera na kag budget officer sang isang kapamilya. Kapin pagid kon ang mga amay amo ang breadwinner sang isa ka panimalay. Aksyon Hotline! Pero ti ang lain sila kunway nagid sang balatunon kag halos ang ila sining nabilin may ara na sang naperteneser o kon kaladtuan nga pundo mo ginang masakit-sakit. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Hotline, Aksyon Artayhupon checking in diri sa aton sining Monday presentation until 9:15 in the morning. Aksyon Hotline! Liwat na naman kita nga magadulong sampilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita karon nga aga na diri sa Marso 15 nga pagpangalagad. Magakaksyon naton nga naga-monitor na karon nga morning pagi sa Facebook Live kag subong man naga-monitor man karon nga aga pagi sa YouTube. Nati kung ano man nga oras sa inyo ginabtangan, welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, mga naga-monitor via transistor radio, monitor sa salakyan. Good morning sa inyo and welcome to the show. No, dira sa tabok sang dagat sa area sang Panay, Guimaras kag bisan diri sa aton kaiping nga probinsya ang iya sang Negros Oriental. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati? Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga ti subong Marso 15 man. Amo ini ang pag-umpisa na sa implementasyon sang ginatawag nga IATF Resolution 101. Anong botambalon? Karon nga adlaw magapatuman o igapatuman na ining desisyon sang National IATF kag wala choice although ginahatagan puder ang mga local government units kung ano yung gusto nila matabo sa ilas ni mga lugar, no? Apisar nga ti ang ginmando sang National IATF sa idalom sang Resolution number 101 nga kinahanglan halugan ang mga travel guidelines nga gina-imponer, no? Gina-impose. Tidiri sa aton, sa bahin sa Metro Bacolod, I understand diya mag-require kita gihapon sang negative RT-PCR test nga dapat ipresentar
sang magapalauli halin sa LSI amuman sa iban pang nga sektor. Aksyon Hotline. Sa probinsya sa Negros Occidental, ang pag-intindi ko do hindi na sila magsugat subong sa magapalauli nga mga ilisay, kundi daw diretsyon na lang ni pauli sa ilatag sa kamapuluyan. I-check na lang nagkaroon ha sa probinsya para at least mangin klaro ini ang pagpatuman sa panibag-o nga guidelines gating gusto matabo sa nasyonal apisar nga naghambal karon no ang taga-Okta Research ngang delikado mo ning second wave nga pwede magluntad sa Pilipinas bangod sang tuman kadasig nga pagtaas man sang kaso didto sa Luzon. Aksyon Hotline. Hindi na ta ka-afford nga may ara pa sang second wave. No? Bangod nga hindi na gid na magwanta. Ang second wave, kung hinali naman nga mag-igo sa Pilipinas, nga ang sitwasyon ta subong takilid na yung ekonomiya ta hindi hamak because of the effects sang COVID-19 nga pandemic. Tingluyag sang gobyerno mangin balance. No? Hindi lang kay ang ginaproteksyonan among ikayang lawas, kundi ang luyag sang national government mangin balance sila no sang economy or ekonomiya. Aksyon Hotline. Amoy ng reason nga ginalugan ni gusto nila halugan ang mga ginapatuman nga mga istriktong travel guidelines all over the Philippines kag gusto gani siyang National IETF nga dapat mangin uniform. Aksyon Hotline. Tinatangwon ta nagkaroon kay di kabalo ka at the end of the day ang tagsa ka mga LGU nagakuan man mo nagapaninguha man nga hindi man mabutang sa alang-alang ang sitwasyon sang ilat tagsa ka mga lugar. Aksyon Hotline. Now, ano pagid ang istoryanta karon nga agad? Ti AstraZeneca. Ang pag-abot sini tinalikdan nga Sabado now the development ang gusto naton hibaloon kon diri sa probinsya diin ini ang kundi ang rollout sini dapat sa mga medical health workers gihapon. Ang sa Bacolod City sadtong Sabado may siyam tanan no ka mga bakunahan sang AstraZeneca. May 5 ka mga 4 ka mga doktor kag 5 ka mga barangay health workers nga muna sila ang una nga ginbakunahan sang AstraZeneca. Aksyon Hotline. Parangkot san o ini ang deadline san o dapat tapuson sa Bacolod ang 312 ini no nga ginapadala diri sa aton kay tinamo-damo manimo ang isa ka vial nga daan napulo ka mga beneficiaryo o kung napulo ka mga persona ang pwede nga ma-injectionan. Aksyon Hotline. Amo nang isa ka importante gid subong kumusta na yan ang percentage kon acceptance sang publiko ang pagamalan angot sa COVID-19 vaccine. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pila ka mga importante ka mga balita ta nga tutukan karon nga aga. No, ang Bacolod City may duha ka mga bag-ong nga kaso sang COVID. Kag may ara na lamang sa nabilin 57 ka mga active cases. Aksyon Hotline. Gamay na ni Tanio, amat-amat na ni nga nagagamay subong ang active cases sa Bacolod. Now, although nga may duwa naman ka nagpositibo, pero tikita ta, nagapabilin nga single digit kag pila ka mga inadlaw nga nangin zero ang Bacolod kung cases ng COVID-19. Aksyon Hotline. Abay pakuntani nga tayoyon na ini mga ka-aksyon. No? Kaya amo na ang magkaginhawa na blak kita, no? Magkahulag ng tanan, pero ito importante, hindi kita magkalipat. Nga bisan ginalugan man sang National IATF, nga gusto nila, at least, ang pila ka mga may plano nga magkadto sa pila ka mga lugar because of the tourism, bangod kay gusto nila bisita, maglagaw, kay gusto man buhion sa gobyernong turismo, at least, hindi na mabudlayan. No, hindi na mabudlayan. Ang problema, sinisiling ko, basi balakon, why naman ginapangayo, no? Halimbawa,
ikaw may kulukwarta ka bangod sining kadugay isa ka tuig masubra ng mga istrikto o mga regulasyon ginapatuman sa gobyerno. Hinali gani nga dito kablay mo yung magtiner no sa lugar nga may ara sa mga istrikto nga ginapatuman nga regulasyon ang mabudlay sining damo naman nga ma-stranded sa mga padulungan nila. Aksyon Hotline. Pero kabay pa, no? Nevertheless, ang aton diri kabay pa nga hindi na no sige-sige pa ang increases kag katulad sa nagakalarabo sa Metro Manila, hindi man kita kuntani magsunod nga may ara increases dito. Aksyon Hotline. Alas 8:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, diri ko interesado iya sa vaccination program update and of course, ang pag-roll out sang vaccine nga AstraZeneca. Ang Bacolod City, pag-abot gid, may ara sang ginbakunahan sini siyam kabilog nga mga medical workers. Amo naging muno sa ato ni Dr. Chris Rongon the last time na interview ta siya last week. Now, saan ni dapat tapuson man? May ara balang ginhatag nga deadline ang Department of Health nga dapat kumplituhon na ini kay ini sigihapon intended para sa mga medical workers sa mga hospital, especially yung priority atong mga nag-edad 60 paibabaw nga mga medical workers. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis ng Emergency Operations Center. We have Dr. Chris Orongon. Dr. Chris, how are you? Good morning. Yes, actually, good morning, mayong aga sa pagpalamati sa imo program. May Bacolod. Good morning, Aksyon. Salamat, Gidok, no, for the time. No? First and foremost, kumusta na no ang latest update after sa itong may ara naman ceremonial vaccination of 9 medical workers dira sa government center last Saturday. Doc, after sa ito na naman, nag-umpisa na gilayon ang rollout sige na? Yes, Action Art, no? So, nagsugod kita sa aton nga initial rollout sa last Saturday sa aton nga mga healthcare workers na 60 years old and above, no? Then, subong nga Lunes, maumpisa naman ang rollout sa 4 ka hospital na nakabaton sa allocation sa sininga bakunang AstraZeneca. Amo ina ang Corazon Locsin, Riverside Medical Center, ang aton nga Bacolod Adventist Medical Center, kag the Doctors Hospital. Okay. So, ang nabato naton na supply is 312 vials. So, ang una naton nga gipagwa is 156. Kaya ang tunga, amo na ang para sa second dose. So, 41 sila nga vials nahatag naton sa Corazon Locsin, 71 nahatag sa Riverside Medical Center, tapos maghatag kita 34 ka vials sa Bacolod Adventist Medical Center, kag 10 ka vials para sa the Doctors Hospital, Action Art. Aha. But sa final o kung listing again, padala sa inyo kung parte sa kadamuon sa mga 60 up no, ng mga medical doctors or medical workers, diin nga mga hospital sa apat na gin-mention mo, Dok, ang may taas nga numero? So, nagtawon mo, pareho mo lang ang numero nila, nag-average sila sa 50 to 60 na mga healthcare workers na 60 and above. So, kung idugang natin ang sa aton mga isolation facility, kag aton na City Health Office, may sumatotal kita nga lapit-lapit sa 600 no, ng mga senior citizen and healthcare workers. So, ang instruction sa aton sa DOH Region 6, once mahuubos na ining 600 bakuna, kag may sobra nga allocation sa aton nga 4 hospital, pwede nila ni magamit ang sobra sa ilang healthcare workers na 18 to 59 years of age. Pero ato nagligad ang pagpatigayon sa ceremonial nga vaccination, may 5 ka mga BHW nga nalakip dito, Doc? Yes, so bali ato na bakunahan, may doktor kita, kag may ara kita nga BHW mga senior citizen nga ato na nabakunahan. Ang rason sila kay gusto naton na mababalo no ang mga bumuluyo nato sa kabarangayan nga ang inyong mga BHW nga amo ang ma-explicar, amo ang malibot sa ikada pamimalay para magpapaintindi sa inyo kung ano ka-importansya ang bakuna ng pabakuna na. So Okay. at least ma-inspire kita, especially so sa Action Art, ng aton nga bakuna din pre-order ni Mayor Ding, amo ang AstraZeneca. So kung ilang makita nga safe ang AstraZeneca,
kag wala sang any adverse effect following immunization na experiensyahan ang aton mga barangay health workers. So most likely ma-inspire sila tag masunod man sila sa ini nga example na ginabuhat sa aton ng mga barangay health workers action act. Okay. Now, bali, saan nila dapat tapuson ang saan nila dapat tapuson ni Doc ang pag-roll out sa AstraZeneca? Yeah, so far ang aton guidelines na ginatag sa aton Department of Health Region 6, dapat ang aton pagbakuna tapuson ang rollout in 5 days time. Kaya para at least after 5 days, kung may ara naman kita nga supply na maabot, sige-sige ang aton nga bakuna. Para sige-sige ang aton subong ni Aksyon Art, we're trying to build up the momentum. Okay. Para yun ang momentum ng mga build up sa pagbakuna will be converted into vaccine acceptability sa aton mga pumuluyo. Ito yung pinaka-importante aside sa aton mga healthcare workers, ang aton gid nga kalabanan ng populasyon. Amo ina ang aton nga mga indigent population, ang aton remaining population, ang mga pumuluyo nga amo na naman nagaobra. Ito yung pagkabalo naton, kung nagaobra ka, amo ginang dako nga risko kay gabiyahe ka, galakad-lakad ka, kakadto ka sa mga lugar-lugar, kung mabakunahan ka, at least mga tagang ka proteksyon. Kapag puli mo sa balay, ang mga pumuluyo, maupod mo sa balay, ang mga pamilya mo, maproteksyonan mo man. Okay. So we will stop the cycle of transmission ni COVID-19. Aha. Okay. No, pero ang sabahin niya sang Sinovac na kumpleto na Doc Carlos na kuan na to, ang vaccination kag ang tanang donasyon. Yes, natapos na ang pagbakuna natin sa Sinovac na 2,350 healthcare workers, no? Kaya tiyang nabato natin 4,700 na originally 6,300, but because sa instructions ng DOH Region 6, ang 1,600 doses ginhatag natin sa province of Negros Occidental para ilaman na i-roll out sa 4 hospital, no? Amo na ang sa Silay, ang atong provincial hospital, ang Tabangkalan District, ang Valladolid, kag Cadiz ng hospital. But nevertheless, Aksyon Arts ang ligat na nga Sabado, sang hapon, gindala sa atong na Philippine Coast Guard, nag-abot almost 840 doses ang Sinovac. Okay. So that is equivalent sa 420 ka healthcare workers na aton bakunahan. Kaya ang kanami sini, kaya yung 420 nga nag-abot, ang aton yung bakunahan niya, ang aton ng mga isolation quarantine facility ng mga healthcare workers, tag ang aton healthcare workers sa City Health Office, ang aton mga contact tracers, ang aton mga volunteers na mga healthcare workers dala sa Emergency Operation Center, ang mga sa independent clinics, no, kag laboratory clinics. So amo na sila subong ang aton nga bakunahan. Sa sini nga nag-abot nga bag-o nga supply gikan sa Region 6 na 840 doses sa Action Art. Pero why additional pa schedule nga arrival sang gina-expect naton nga Sinovac vaccine nga ang abal to do March 25 pagaling ang expectation sa to expected nga basi pa man malaki kita liwat sa to sang ginorder sang national. Yeah, no, even ang Region 6 aton DOH office is very affirmative kag positive no ang ilang feeling nga damo maabot pagid nga allocation sa palaboto nato nga 1 million additional donations from People's Republic of China sa March 25. So expecting mapadalaan naman kita sa dugang pagid nga allocation come end of the month of March. Ang kapahom sa ni Action Art, though feeling ko sige-sige lang abot sa mga donation, kag sige-sige abot sa bakuna sa COVAX facility sa Metro Manila. So automatic, padala nila sa aton sa region. Pag abot sa region, we're seeing na weekly may maabot din nga bakuna dali sa aton sa syudad sa Bacolod. Kag sige-sige aton bakuna, isustain nato ng momentum para sa pumuloy nato kag mabatsagan nila kung ano yung importante mabakunahan. Especially subong nga nagadamo ang kaso sa Metro Manila, no? Kag nag-average naman sila 3 to 4,000 kag kagapon do naka-reduce sila sa 4,699 cases in one day. And that's very alarming, no? So, at least subong niya, sige na roll out nato sa bakuna ang atong mga healthcare workers na sugudan na naton. So, at least by April, tanan natong healthcare workers makompleto to ng ilang second dose. So, at least it will build also their confidence in taking care of COVID-19 patients, especially to nga nabakunahan na sila. Yes. Doc, subong adlaw March 15 mag-umpisang implementation sang ginatawag IETF Resolution 101. What was the latest na gin-discuss ninyo sa bahin sang EOC? Actually, subong adlaw namon i-review no ang aton ning resolution 101 no sung iya ka interagency task force naton, but never kung ato pamatian ang mga interview ni Mayor Bing
ang iyagi gina-emphasize is we will support the issuance of IATF Resolution 101 ugaling ang aton diri sa syudad sa Bacolod ma-require matagapon sa negative RT-PCR sa tanan nga mga travelers gikan outside of Western Visayas. So, in short, ang negative RT-PCR should be coming from point of origin. So, kung ako mahalin sa Manila nga mapabacolod ako, halin ako sa Cebu mapabacolod ako, halin ako sa Oriental mapabacolod ako, kinahanglan may dala ka nga negative RT-PCR sa airport, sa port, kag ipresentar mo ina. Kung wala ka sa negative RT-PCR test result, hindi ka matagan sa authority nga magbiyahe diri sa syudad sa Bacolod. Tapos ina nga mga requirements na sa Aksyon Art, kailangan isubmiter mo na sa aton nga ESPAS, no? Ina ang aton nga uniforman nga protocol nga agreean sa tanan nga mga LGUs diri sa Western Visayas na kailangan makaregister ka sa ESPAS. So kung mabiyahe ka sa syudad sa Bacolod, tanan nga requirements nila pangayo sa may isubmiter mo dira. And then may na-assign kita dira na person in charge nga amo na siya ma-review sa tanan nga dokumento, kagatagan ka sa authority to travel. Okay? Then pagkatapos sila, kailangan ma-download ka man sa aplikasyon nga Stay Safe PH. Kaya mo na siya ang duwa ka application nga required no sa travel pagsulod mo diri sa Bacolod City kag labi na gid sa Sulay Airport. Kaya mo na ang issue nga executive order ni Governor Bong Lacson, no? Then kita naman di sa syudad nagapangita matagapon sa atong backtrack ID that is in consonance to Executive Order 941 na amo na siyang aton nga backtrack contact tracing application. Sige, so ma-update kami karon kung ano gid man ang madesisyonan ninyo sa pag-review sining IATF Resolution number 101 if there is any changes para ma-update naman ang mga taga Bacolod City. Doc, may isa lang naka-concern, no? Kabay pa muno mo na sa meeting no dra inong regular meetings ng EOC. Dira kuno sa NGC sa ground daw 3 na ni 3 nights in a row gaginutok mga tao da sa NGC grounds kun gabi iban way ga face mask kuno mga bata ga hinampang dado way na kuno sunod sa health protocol. Hello? Siling ko dok na kuno sa NGC ground bala basi kun ma-inform tada bala ang mga puso or sinod ang nagabantay. Kay grabe kuno nakaginutok, 3 na ni kasunod-sunod na gabi. Nga damo kuno public daga kinadto, mga kabataan kuno way kasunod sa health protocol, Doc? Actually, Aksyon Art, kami ala kita dira nga in charge man mismo sa security sa aton nga NGC. May ara man dira nga police station na may mga police kita nga nagalibot, no? So sige remind, but rest assured nga subong ni nga aga amo na i-discuss sa aton nga daily huddle sa Emergency Operations Center. Kag ma-recommendar kita aton na pinalangga nga mayor kung anong best nga aton nga obrahon parte sa isang concern naton sa mga tao na nagagather dira sa atubang sa aton nga new government center action. Sige, thank you gid. Thank you gid sa pag-respond sa aton sining ayo man. No? Kagin paagi lang na sa aton actually mga lawyers nagpila ka makuano mga concerned citizens sa Bacolod City. On that note, Doc, salamat gid unless may itugon kaliwat sa taga Bacolod City. So nga aton nag-determine no, i-remind natin atong pumuluyo no nga kinahanglan hindi natin i-compromise ang minimum health standards naton. Kinahanglan ang paggamit natin sa face mask, face shield, ang distancing kapag hugas ang kamot. Gamay na lang natin yun pabakunahan na. That's why kinahanglan na hindi kita maging kampante, no? Kinahanglan na maghalong man tagyapon. Amo na ginambad na bala permi Aksyon Art, halong o giyon Bacolod kag magbabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Mayong Aksyon Art and God bless you always. Salamat. Aksyon Hotline. Dr. Chris Surungon ang medical or deputy for medical and data analysis ng Emergency Operations Center. Amo ni bala siling ko tani sa siling nga tiempo ang atindihon na lang ni tani sa National IATF. For me okay man ang ati sa gihapon sila ang magakomando kay actually dito man ni maghalin na madesisyon sa bahin sa National IATF mo. Pero lang tawan niyo bla dapat ang fokusan nila subong ini mga areas nga like for example Metro Manila, no, National Capital Region. Grabe itong tinaasayo sa mga cases. Pero may ara kay mo order dira mismo halin sa National IATF nga medyo halugan ang travel or halugan ang travel sa mga nagapauli sa mga kaprobinsyanan.
siguro kasi kwawi, bala siling ko tani subong, ang imo na lang sini, okay, ari na lang o, kamo dira nga local government unit, sabi kamo makahimo dira sa inyo assessment. Ano aktual nga sitwasyon sa inyo da? Abi kamo di, kuan na lang, paibalo sa amon di, kay hindi man ni madala tuod sa uniform o kung pagustuhan mo lang ang kinanglan. Ariwa lugan tanang ni isahon na lang ka health protocol. Amo na lang ni tanan ni patumanta. Amo na ganing nga siling ko, ginakulbaan kita sa mga posible matabo kung increases ang cases ang pagambalan. Aksyon Hotline. Tinga ito niyo, nadudla na kita mo, hindi na kita luyang nga magbalik pa sa may strikto nga mga regulasyon. No? Kasi itong chimpo, nga may kabudlayan ka bisan sa pag-travel mo. Nabudlayan ka, kag may kakibang kag ginabatyagan. Aksyon Hotline. Ikabay pa ini karon may aras ang update man nga ipalayag diri ang city government after sang ila natala na nga pag-review gyapon na sining National IETF Resolution 11 nga tiyang probinsya nag-set na sang guidelines kung paano ini i-implementar. Aksyon Hotline. Okay, sa province, pero karon ibalikan ta na plus Dr. Sifard, kaya pag insindi ko daw, hindi na sila magsugat sa mga airport eh. Daw pwede ka nakadulong sa mga pasahero kung magkanto sa airport. I-clarify ito pag ginakarundugan kay damo gyapon ang nagapalamangkot diri sa aton nga Facebook kag sa aton personally. Aksyon Hotline. Alas 8:30 na. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya.
Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning lang kay paring Basti Girhin, kay classmate ko dira Tuto Mayang. Kumusta ka na? Kay Joy Perpas. Kumusta ka na? May lang pag monitor man karon nga aga. Sir Joval Trinidad, Silingya, God bless always, and to the station ninyo. Greetings to all your viewers and listeners. Si Ruby Rosmi, good morning man, Ophelia Galero RC, araman si sa kabankalan gali si Sir Joval Trinidad, no? Kag nagamonitor siya kuno through transistor radio. Ters Vergara Sancho, araman Teresa Nisha Hinubatin, Elizabeth Malaca Gamala, good morning man, Geraldine Rigala Imbong Jucampo sa Maaw, si Ters Vergara Sancho, Christine Minies Villalobos, siling niya sa Energy Fans Club, kag happy birthday lang kay Ma'am Vanessa Mayo. Ay, birthday ni Ma'am Vanessa gali Aksyon Doors. Birthday ni gali subong. Niya monitor kami diri sa Pandanon DSB. Amy Esmeralda Dulido, good morning man. Mary Grace Eugenio Fermin, thank you. Ma'am Vanessa, happy birthday. Halong gid permi. At Tia Kim Eriman, Guillermo Clarito sa bugos ng puwersa sang Gibong. Sa pagpanguna ni Guillermo Clarito Gimo, malipayon nga pamahaw upod sa sudan. At sudan niya kunong programa. Sige, si Nonoy Tahunes. Salamat gida. Sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra sila. Jocelyn Song Comedia, Joji Miranda, Papa Hiner, Chief Mechanic sang Busing. O, sige. Nung Bert, Hirapusco, Caraballo, dugay na ina, ginapinagusto lang mga tao da sa NGC. Husto, man lang sasaway ang aton mga otoridad. Dapat may pinalidad ang mga violators. Ay nanuhaw, doon nagapinagusto sila na kalagaw. Actually, why ko gani katilaw di ang siling nung naglagaw-lagaw ang gabi kay bisan kabataan ko gusto tani man makagulong ginawa lagaw da galing kadelikado gina. Araman si Joji Miranda silingga kay Dongdong Aklanon sang Busing Motorcycle Parts Malabon, watching ko no live stream. Si Sheila Alagos, si Rilin Oro Javier silingga good morning, ginapatami ako gali isang happy birthday sa akon hinablos Maymay Joseph Miles Agapay Oro. Salamat, Humalumina. Thank you very much sa pag-monitor. Sir Alex Montesa, dugay na mga kabataan nga padayon nga wala nagasunod o kung nag-observe health protocols, mga gurang pa sa lawayon man. Wala ga concern sa kagalingon ilabi na gid sa pariyon nila siling ni Sir Alex. IATF, ginakapoy man na sila para mag-remind sa mga pumuluyo kung wala nagasunod sang mandatory bahin sa health protocol. Ayos, thank you gid sa mga naga-monitor karon nga aga, no? Si Joy Drilon, Carol Montuya, Kativer, Kagiminis, Almolanida. Thank you gida. Elmer Bailon, Baron, mayang agaman. Now, pakaronan ko lang si Dr. C. Gerhard Kailian kay unahon ko si Father Chris Gonzales kundi natapos itong eleksyon sang Seneco. Why siya kontra mo? Amot na rin siya piyak ng mga district. Sino mga nagdalaog? Ati, kabalog kitang si Father Chris Gonzales is one of the members ang ginatukod man nga yukan, no? Diri sa Negros Occidental. Tiari, isyo ni sang basiwa, isyo sang basta isyo basiwa, kuryente ang Social Action Center. Tinaga-intra na sila mo. O, this time si Father Chris ara naging mangin miyembro sang Junta Direktiba o kung sang mangin miyembro sang Board of Directors sa Seneco. Nagapati kita nga siya ni magadalae sang kausa kag expect kita sang mataas with very high expectation kay Father Chris. Makon mo ti ara ka na da Seneco board mo. O, nagapati kita nga si Father Chris sa muna mga representante kag tingog sa mag-consumer members dira sa bahin sa Seneco.
So congratulations, kid. Why gali siya kontra ho? Online sa hotline. Online sa hotline. Father Chris Gonzalez, Pads, may aga sa imo si Action Art. Kumusta ka na? Yes, Action Art, may aga gid sa tanan nga nagapamati sa aton programa sa Action Radio. Good morning. Hidlaw mo ko si imo, dugay man taway ka sumalangay sa kanginan. Pagbalik ko si imo, welcome sa kwani sa Seneco Board. Why gali ka kontra Father Chris? Ay, sorry, hindi ako ang sa board, si Father Ernie Larida. Ay, hindi kaya naka-intra? Why kuya, si Father Ernie. Si Father Ernie ang nag-intra? Oo. So, bangod sini, Pads, nanong ang matabo sini kay ti isa siya sa mga ginabuligan man kag nangin kabahin dira sang yukan, part ninyo siya, anong expectation no sa iya? Ate, pinakalipay gid naton, ginakongratulated naton ang ining development, no? Wala pa man kami katuloy kay istoryahanay, pero ginalauma naton nga kung ara na siya. Kabay nga madamo nga mga pagbago ang madala niya dira. Labing nagid ba lang mga ginahandom naton sa una pa nga base kung may mga korupsyon dira, kabay pa nga makontrolar ang pamatiay sa consumers, no, kag sabayan sa Seneco, kabay nga maging matigayon na gid, no, nga siyempre aton inaya mo kooperatiba inada. So kabay pa, no, nga initalan nga mga improvements madala inadra. Okay. Pero technically, kung subong, part pa man siya sa inyo dira sa yukan, no? Nagapati kita nga kung ano to sing unang maging istoryahan kagin balay dira ninyo nga mga plano kag to give protection sa consumers, madala niya na subong kay ti ara na gid na siya mismo sulod. Oo, daw amo maginang handom kag tinutuyo sini. Ang aton gidagi na pangita, siyempre ang transparency, no? Oo, nga kung ara na si Father Ernie, kabay pa suportahan gid siya nato, no, kag malayo naton sang mayo nga malambot naton mga tinutuyo dira sa aton nga kooperatiba. Pero prior sa pagpapili niya sini, naka-istorya sa inyo, kag din gani subong assign si Father Ernie Larida? Dito siya sa Central Maaw. Maaw. So, ang district niya, pero ang district na niya, ari di sa may somewhere in Fortune, do Granada, do mo na, no? Ay, malay dira siya. So, ang iya gidang rehistro, ara dira. I see. So, ara da siya gali. Amo nang reason nga dira siya nagpapili, subong? Oo. So, kay ang pagparehistro niya sa Seneco, no, bilang konsumidor, ara daya ang iyang may balay da siya. So kabay pa through his representation atong mga concern yung nagligad nga ginamasami kani atong transparency program nga ikaw permi kag si Raymond ang naga-attend sa mga meetings, kabay pa mabalik to Blapads para nga permi man kita maka-attend dira kag makabati naman sang tingog da sang representante, which is also good nga mayara na nga taga-church. Namo ginaguro nga aton da nga ginahandom, no, kanti good luck gid sa kay Father Ernie kiti balo man kita damo man sa talaklaron, damo man sa ang ariglaron dira. Ako pa man nga obra, kag piyo ko gid nga hindi ani masarangan nga siya lang, no, kundi kinanglan gid sa sang kooperasyon sang tanan. Okay. So why pa kamo kasugilanon right after sang election? Wala pa, no? Ginalook forward nato ni kag aragi kita, no, sa iyang likod para sa pagsuporta sa iyang mga programa kag tingwaan dira nga mga balaguhon man sa aton nga kooperatiba. Sige. So on that note, Father Chris, salamat gid sa time, kag try namon malabot na si Father Ernie para nga at least mabatian ta gid sa iya bla. Sige. Kasi inyo man programa, good luck sa inyong tanan. Salamat. May ngaga. Mayo ata. Now, i-check talang ni kay si Bibotsong galing nagpapili man daw do. Buto kalusot si Bibotsong kay nagligad ni nga inadlaw nga mga nga mga resulta. Now, sa iluan ko lang si Dr. Kailian kay gusto tani i-clarify, no, kundi nagligad to
ang ginahimo sining ginasugat ni sa airport mo, sa mga seaport kag idulong mga LGU actually well coordinated na. Pero subong because of this new guidelines executive order ang ginpapanaog ni Governor Lacson, ting matabo sini kuan na lang ho. Why na iya sugatay pero mandatory home quarantine, no? Mandatory home quarantine ang himuon sa mga nagapalauli. Ti medyo tulotawhay na ni ang team ni Dr. Zipard Gerhard Kailian. Okay, ti kon magpalauli na ni ang magpinagusto nagkaroon ni magpinauli ni kundi medyo tulotawhay na. Nga mo nang pinaka-the best ya. Pero dapat ining health protocol di ta giniya pagkalimtan. Now Bacolod City ambot na no iniman kon ang mga naga-travel kundi subong matabo sini ma-review pi ako mo sa city today. Ti okay man kay at least may baluan ta kun ano ang may bag-o bala, may kinanglanon pa ni mayor magpanaog sa executive order. Ti why ta kay balo sina kay why pa man sang kuni sa city mo parte sa panibag-ong guidelines pero ti si mayor kapon nangin guest man bisita ni Aksyon Boy Duran kag mayara man sang explicar sa mayor to parte sa sining guidelines. Kag ti importante nga mga kuani no maintindihan ta. Si Governor Lacson kahapon partneran na sila permi ni kuano ni Vice Gov Ferrer sa program di sa Aksyon bla. May mga importante man siyang gindala kahapon nga mga update parte sa rollout sa vaccine. Katingalahan kubla nimo kundi priority list now sang National IETF. Ang isa sa gina-expecta nga tani ilakip sa priority list nga mo ning bakunahan bala tani mga opisyal no tingala ko ya kundi okay na ya given na ang mga medical workers. Pero ang problema ang mga elected officials daw ginapaulihin nila subong ang target naman member of media, no? Singla media ilakip to na priority list. Siligutan yun mas nami giniunahon ta mga opisyalis na tun sa gobyerno nga ti sila niya dapat magalakalibot kag sila ni nagatrabaho man ang exposure nila hindi man habak. Kag ang pinaka-the best sini kung ang mga local or national officials ang makita sang tawo nga nagpatublok sa bakuna sigurado ginatanan may naraguyon ang mga supporters nila, pumuluyo nila kampante nga magpatublok anon mo na karon kung hinali nga ang priority list niya ipaulihi mo ni mga opisyalis tanano ni man sino yung nag-cutter sa IETF nga why ginalakip ang mga halin sa senador, no? Pagkadto sa mga congressmen, kita mo sa members ng Congress, dumayara sila yung target, nga lain nga vaccine ang gamito nila ya. Taniya mo ni silang dapat unahon. No? Kaya kung makita sang tawo, nga ang tanan nga mga opisyales nga ginboto naton sa gobyerno, ginabakunahan, baka siling tawa, inaraguyon guro ning tao, kapalista mo, no? Parehistro sa mga ginahimo, hindi lamang subong hard copy nga ara sa barangay mo ang available nga pwede ka magparehistro. May available man, no, pwede ka man nga makaparehistro online. Pero subong abot kay siling sang gina-expect diri sang Liga ng Barangay President siling nga kabay pa damo nang magpa-register sini since nga ang mga BHW may mga gintrain na nga mga barangay personnel nga makadto sa mga barangay sila kabay pa damo na ni mag positibo kag magpinalista ho. Tiambot sa no pa i-desisyonan sa National IETF nga dapat ang mga elected officials ma-include man sa priority list
Ang iba ni siling laningas niya, kuwan kuya, desidido kuya magpabakuna. Pero tuod ginmanayan, no? Ini nga iban nga mga elected officials or mga opisyales ng gobyerno, interesado giman ni ayan sila nga magpabakuna. Why takay balo? Impunto alas 9. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsagan mo ang kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Time alas 9:11 na, kadasig sa tiyempo ta, no? May aga man dira, may man nga pag-monitor, sakay paring Chupoy Magbanwa, no? Paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Si Tita Elma Lusok Polidario, ginatamyaw yaman, good morning kuno. O sige, salamat gid dira kay Tita Elma Lusok Polidario, kag retired Major Paterno Turalba, no? Colonel Turalba bla mo. Sige, salamat gid pa rin po. Hindi ko makita ang ginpadala mo ng mensahe, pop up bing iba, no? Thank you gid. Salamat gid ra sa inyo. Kumusta na, nakapabakuna na kumus Macau, China? Nonoy Tahones, good morning man. BJ Tugli Ligaspi. Sige, salamat sa pag monitor gid karon nga aga. Thank you. Rodelyn Alvarez Bayabado, Sheila Alagos. Nabasa ko na niya kaina. Thank you gid, thank you. Si Elmer Bailon Baron. Thank you man sa imo. Salamat gid, regards dira sa imo subong nga aga, no? Kay Tito Robert Paul Soriano, kumusta ka mo dira? Halong gid, no? Ini kabay pa nga sa pagsulod sa mga kwan, sa mga luyag maglulagaw na subong, galing kay wala pa siya kuno, wala pa si paring Chupoy, pabakuna. Patamyaw sinablos niya, happy 4th birthday, gamonitor sila sa YouTube, upod si Lula Milik, si Tatay Bebot, kag kay Alea. Ay, gali. Happy 4th birthday, Bonjour, Tubong Banwa. Wala pa siya kuno mabakunahan. Ay, lain, ang sa China, to, ginuna nila mga resident nila, abe. No? Mas ginuna nila ang resident nila, tema nag-aulobrato kapinpas Macau, dawaya, no? Dawaya na bakunahan pati. Sige, thank you gida. Ang iban nga maminsahe nga ginapadala ninyo, kung may ngagaw ta, kaya nag-pop up, abiyo ko budlay i-check ang iban nga mamisuggest ninyo, diri sa piyak naton si Brent Hart Tunato, good morning po, watching from Antipolo City. Ari pagino problema sa mong bugado, sumong kay nano maning gadgad, galing kiduging kakasamads pwesto ni, hingin pang check iya kung sino mga abogado, bilang nga nag-uyat sang pila ka mga cases, kabin pagid kon ang kaso, nga ginauyatan sang lawyer, parte sa case sang mga interest sa red tagging, no? Kag iban pagid, drugs, tukbudlay naman na mag-amunan, ano yung purpose ito yung ginpanglista, isang ulin, diskubrihan, siling sang mga matagas ng opisyalis sa gobyerno niya, hindi na yamayong imo tinutuyo nga ang ginapanglista mo na. Dere sa Bacolod City, at least ang pulista abot kay ang gina-expect na ito nagligad nga maumpisa na itong masko mo. In fact, kung mga cases iya sa crime, ang crime solution sa Bacolod City Police Office, damo gid ang nagaayo nga kung pwede ang mga unsolved killings mahatagan na ina sang solusyon.
Tining kakita yaman kadamo nang daan sa maging pamatay di sa Bacolod nga wala gid matagan sang kasulbaran until now. Tiway ka na mahimo kay may mga basta may injustice nga nagaluntad, hindi ginapwedeng hindi magreklamo ang publiko mo. Now, kantuan ko lang Sir Frank kay tiari medyo halog-alog na ang ipatuman starting today nga mga regulation. Tiga-expect kita nga ini makabawi sa economy, no? Nga mo ni actually ang ginapanawagan sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga kung mahalugan ang parte sa mga protocol kag travel regulation, at least basi makadugang man sila mga units bla nga magabiyahe. Ti kon magdugang ang units nila, ti at least magtulutawhay man o kung makaulo income man sila kung nakaistorya sila lately sa taga BCPO. Now, mayo ini nga indikasyon nga mabuhi ang ekonomiya. No? Mayara income man, kabalo ka naman nga limited lang mo, ang mga nag-travel, sumong ginakulbaan man, mga negosyante, hindi man mag-invest, kasi nila ti ma-invest kabudlay man sa mga regulation nga daan ginapatuman, sumong way masang gaguluwa. Online sa Hotline. Joining us this morning is Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sang MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. I'm good. Okay man. So, ikaw, gabay ka, you're very healthy. Salamat gid sa time, no, ang sa province, mong actually, ang implementation sang Resolution 101 sang NAETF, effectively, today na nimo ang pag-start niya. Kabay pa tani Sir Frank nga madugangan naman unit nga nagabiyahin niyo kung nang damo nang maghalaka travel, no? Amo nang nalantaw na nga ang tungod sa pagluwag sa national ining ilang EO 101 is a signal sang national, no, IATF o national government na kinanglan mag-ekonomiya, magwana, EO na, no? Para ang tao makabalik na sa trabaho. It's a good signal. So, I think ang aton lokal na gobyerno, ang regional nga IATF, they recognize it also. Ang una nga nakita ko, si Governor Bong, nagpagawa na sila nga ang negosyo nila is open for tourists. Now, what's very good ang signal. Dala lang ka mo kuhan nyo negative na kuhan, it's very good. Kinanglan may negative ka na magsulod Then, magawlaga ko na di o negosyo ka di, no? And everything. Now, that's a very good signal. I'm sure si Mayor Jerry will follow it and all other governors. Ang amo lang subungin din na trabaho, ang Boracay lang, tebalan mo, ang Boracay, amo na ang gasustenel sa Aklan nga probinsya. Without Boracay, medyo inay-inay itong ekonomiya. Ang problema sa Boracay, kay mabaton sila sang turista, po kinanan, kung di niya lang daw RT-PCR, pero kung sala iba test siya ng Red Cross, hindi sila, hindi kami hindi. Okay. So, amo lang na isa subong. Isang Boracay, kadako, kudalan mo pagsulod sa Boracay, kisa, pagwa nila, ma-deso pa na sila sa Philippines, kisa matabog pa na di sa Negros, especially kung mga foreign tourists, blaya nga naglagaw, gaya isa kabulan. If you have the time, you have the money. Amo nang luyag kaya, nga, hindi taron nga magsulod di. Turista nga tagdugay, kag may kwarta igasto. So, from Boracay, kisama, lang-trip sila kisa kagi sa Capiz, kaon sila sa aton nga mga kuan. Seafoods? Seafoods na to, tabok sila di sa Negros, kadto sila sa aton nga Magic Land o sa aton Kampistuhan o aton Mambukal, diretso sila sa Dumaguete, kag magwa sa Cebu. Dito sila fly out sa Cebu. Tingin mo na. Amo nang luyag to. Pero kung ginalimitahan to, bot ginaginawa pa namon to pangaluyag sa kwan, sa gobernador sa kwan Aklan to. Oo. Yes. So, yung signal, in short, mat-amat na ang aton ang gobyerno realize na tinanglan mga tao magluhulag. Kaya kung ulag, wa ekonomiya mo, wa gasto. Gani man. And kami, with that signal, ang amon korason. Gabakod man, nga mag-abre kag magamat-amat man, kwan,
invest, abri. Pag mag-abri ka, investments na. Gani, dugang ang gasto na, sweldo. Oo, kabalo ka na. Ikaw para ka man sa law negosyo, kabalo ka man kag mag-abri ka. Kaya may fixed cost ka na dadayon. Why ka pa sulod ang customer? Kaya isip na siyang gasto mo sa kuryente kag sa kuan mo. Yung mga sweldohan nga tao. Gani. Pero Sir Frank, ay ma-update lang ko sa imo bisan jutay lang if you may. Kundi naligad siya man nag-istorya ta parte sa inyo financial support sa BCPO through kwan blag gasoline nga isupply sa Masco. Anong latest man kay siguro unahan naman liwat naligad lang ta inadlaw o si Mana nag-interview anay may gintiro naman di kada mo damo pa sa pilas lawas to. Oo. Anyway, amo na ang crime unpredictable eh. So you have got to subong ang atong pulis. Nila we're working very night and day on this kung nano ining katabo sa aton day. Okay. So gina-accept man namon nga hindi mo ni overnight ni magic lang eh. So slowly they're looking into all angles paano ini ma-prevent, you know, things like that. Kaya hindi daw yung plano eh. Premeditated. Yung planuhan. Hindi lang kay Sparrow bro. We're naging nagtinuroy. But anyway, tisling namon ang basic this week, we will start now sang amon nga first batch nga assistance. Okay, so why pa man kamo ka-turnover no sa dong target yung 10,000 every month? I mean, wala pa. Amon ning sugod sini. Okay. Kaya ginlan taon na muna nanay nga una makagwa sila, ma-organize nila anay ang ila grupo to nga motorized. It looks like this now organized. Kita na namon ara nga sa dalan, motorized and everything. So I think this week we'll be able the first batch ang amon assistance sila para lang ang moral sang atong kapulisan magkuan man taas-taas no. Kag mag-aktibo man sila sa visible sila sa dalan adlaw gabi. So anyway, salamat gi sa time ginatag mo subong nga aga Sir Frank. Anytime, tawag lang para mayo ako luyag man among ganin maka-istorya parang amon na mga membro bla mga ganagan man ila corazon kay tanan kinanglan man i-encourage mo nga things are getting better. Hang on lang. Oo. Sir, salamat gid. Good morning. Oo. Ayos, good morning. Oo. Morning Luwato. Sige, salamat gid. Sunod nga si Mana naslamatag kuno ang ila plano sang financial assistance ning gasoline allowance para sa mga Masco. Ayos ma-extra na lang guro to yan. No, kanya alang naging mga itong tiyempo. Good morning, Landra Liwat. Sa kay Tito Joy Perpas. Dres Manila. May lang ang pag-monitor. Kung lang mabilin sa inyo, Dr. Alfred, Spear Mangosteen Capsule, amo ni siya makabuligid, agon nga aton lawas. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!